Mayara sang masobra 50,000 ka mga informal settler families nga nagalapta sa nalikupan sa ikatatlong nga distrito sa Negros Occidental, sa mga syudad sang Silay, Taglisay, kag Victorias, sa mga kabanuhanan sang Ibimagalona, kag Murcia, mga pamilya nga nagapuyo lang sa balay, kag indi man ila ang duta. Sa kalabanan, sila wala sang tayuyon nga ginakuhaan sang kinitaan o kun pangabuhian. Kalabanan sa ila nasakop sa pinakaimol sang sa mga kubos. Apang mayara man sang madamo nga bintaha nga may ubra o kon mayara sang unay nga palangitanan halin sa gamay nga negosyo o kon palamugna. Ang porma sang informal settler families ang nagakatuhay kaangay sa ila mga balay. Apang sila ang may nagakaanggid nga paglaom, kaghandom, kagdamgo. Agud makaangkon sang ila kaugalingon nga bahin sa propiedad. Agud nga may nagakaigo nga pala silungan kag mag-agom sang kasulhay sa puluy-an. Agud nga may ibilin nga pala noblion para sa buwas damlag sang pamilya. Isa ka bahin sang duta kag isa ka puluy-an nga ila matawag nga ila kaugalingon. Si Negros Occidental 3rd District Representative Alfredo Bantug Benitez amo ang nagpanguna paningwa nga talupang doon ang ilang mga ginakabalakan para makapangita sang kaygayunan kagpaagi agod mabuligan ining mga informal settler families nga matuman ang ilang mga damgo. Upod sa pagbutang sa isa ka district coordinator sa bahin sang puluy-an nga kabalaka, mayara na karon sa napahamtang nga nagapatunga sa koordinasyon kag kabilugan nga sistema nga nagalantaw sa mga isyu kag ginakabalak-an sa mga ehekutibo sang lokal nga gobyerno, housing agencies, informal settler families, tag-iya sa mga kadutaan kag ang tanan nga may bahin sa puluy-an. Ang handom gid ni Congressman Albi nga ang aton pumuluyo, ang aton informal settlers makaangkon sa ginatawag bala nato nga security of tenure nga but silingon sa palaabuton manging ila nakatitulo sa ila ang duta no nga posible gin donar o kung gin bakal nila sa amat-amat nga pamaapi. So ang akon nga mga obligasyones bilang district coordinator on housing concerns, una gid nga gin-assign sa aton congressman nga aton hibaloon kung pila kabilog, sino ini sila, diin makitaan ang aton mga informal settlers o mga pamilya nga ang ila balay na tibsok sa duta nga wala nila ginapanag-iyahan. So, ginahibaluman naton kung bala sino ang tag-iyas ang sininga mga duta, kung gobyerno, kung pribado nga sektor, kag kung pribado man o kung gobyerno, willing bala magbaligya ini nga mga tag-iya para sa mga pumuluyo, kag para maangot naton sila sa mga opisina o ahensya sa atong gobyerno nga magabulig agud to nga magkaangkon sang duta no nga titulado ang aton mga pumuluyo. Ang diri sa distrito pagkatapos ang pila ka bulan no nga aton nga pag-obserbar aton man pagbaton sa mga datos nga halos 50,000 ang aton nga mga informal settler families, so mga pamilya nga ang ila balay na tibsok sa duta nga wala nila ginapanag-iyahan. Inibangod laban sa aton ginman mga duog ara sa asyenda. Te klaro naman nga kun sa asyenda iya na iya sang mga asyendero, so hindi na iya ila sang pumuluyo. So in fact bisan di istarda sila sa mga 50 anyos nung ila gini kana, hindi man na nila sila nga ma-improve gid ang ila balay kay hindi na ila ang duta. Now may ara naman kita iban sa coastal areas nagailistar kaga ang iba naman sa mga urban centers, sa mga kilidalan, sa mga iban lapit sa suba or sa mga waterways, ang iba naman sa mga areas nga ginapinag-iyan sa mga pribado nga pamilya kag individual. Kaga abi ko sa una nung magsiling ta informal settlers sila nato mga pigado-pigado gid sila, pero ang datos nagapakita nga bisan mga government workers, bisan mga manunudlo, bisan mga magagmay nga negosyante, makabig sila nga informal settlers bangod naga-star sila sa lugar nga ang duta wala nakatitulo sa ila. Ang mga rason nakita ko isa dira is ang attachment nila sa lugar nga da sila natawo, da sila nagdako. So naplangga na nila ang lugar. So mayo gid na nga kung gina-offer man lang nga ibaligya ang duta, gusto nila nga sila ang makabakal. E, siyempre, kisa hindi sila kasarang, no? So, ang ahensya sang gobyerno, may arap kita mga programa nga makabulig patigayon. Of course, may mga requirements lang nga himuon. Tadamog yun, no, sang aton yung mga stakeholders sa programa sang housing, no? Kaga, una na lang nagapakigangon kita sa mga local government officials, sa pagpanguna sa mga mayor,
mga councilors, ang ibang planning officers, ang ibang housing officers, ang ibang mga ahensya sang offices sang aton LGUs nga may kaangtanan sa duta, sa assessment, sa presyo, and then importante gid ang aton mga informal settlers, no, kay sila gid ang aton nga ginaatubang, ginamit, tapos kung ano mga kinanglanon nila, kasi may ara ta mga ISF nga organisado, may ara man hindi organisado, so kung ano ang mga kinanglanon nila nga makabulig ang opisina ni kong ginapatigayon naton. Iban pagig ng mga stakeholders amo ang shelter agencies nagapakigangot pangkita una sa Housing Land Use Regulatory Board, subong man nagabisita kita kay nagakuha sa mga impormasyon kag ginaimbitar man naton ang Social Housing Finance Corporation, syempre ang National Housing Authority nga magabulig na siya sang pagtan-aw man sang aton mga duta, especially kung i-applyan naton for the resettlement program nga makakuha makita sang pundo sa national. Then may ara man mga private nga mga kumpanya kay mga landowners, kay ang iba ni sa ila nagatanyag, nagadunar sang duta para sa informal settlers, may ara naman niya mga pribado nga individual nga gusto nila ibaligya ang duta kay gisang ila duta for how many years na istaran sa mga informal settlers. So una gid tanyagan ang mga informal settlers kung willing sila nga magbakal. Though kadamo gid no sang challenges sa housing sector even sa informal settlers, bangod nga kadamo sang aton nga iplastaron o priparahon, no. Ang iban nga mga ISF naton na hindi organisado, ang iban nga organisado hindi man rehistrado. Ang iban nga organisado kag rehistrado kisa may mga ilinaway sa ilang organisasyon, so may mga dynamics, may mga intramurals. Isa pa gid nga ginapaabot man sa aton sa informal settlers nga medyo kamahal sang survey. Inang para nga magkahimo sang subdivision plan. So amo nang isa ka siguro tagaan panuduban pag naton sang solusyon kung paano nga mabuligan sila, no. And then sa mga naka-take out naman, kumbaga medyo mga ISF or mga homeowners association nga nagamat-amat na sila ibalaya bayad, medyo ang problema naman na sa real property taxes nga daw siguro for so long time nalipat sila nga may balayran sila, so kisa agad ako, no, ang ilang balayran. Then ano naman nga kung kisa mas like kung Albi gusto niya nagid, no, nga siga pangita siya di na kay aton nga i-facilitate nga mabuligan sila, pero kung kisa ang hindi pa handa ang LGU o kung ang isa ka area hindi pa siya handa, so ara lang kita dra sa pagpabalong kung ano ang kinanglan nga bulig ng mga technical assistance, ala kita ang hindi ko masarangan pwede ko pangitaan sa mga ahensya nga pwede makabulig. Kagka namin kay diri sa District 3, may ara kita mga LGUs nga may mga housing officer, may mga experiences. So from time to time nagakonsult kita sa ila, nagpamangkot kita sa ila. So may ara even years before the sharing of information and expertise. Kagka kanami gigkon ang mayors mismo, ginatagaan nila priority. Kag I know nga housing is really one of the priorities sa 3rd District. All the other challenges siguro, matamat man naton, ma-overcome, bangon nakita kung ang mga tao, gusto hindi lang man nga makaangkon sang duta. No? Sometimes I also attend the general assemblies or meetings of homeowners association. And whenever they request for the presence of Kong Albi and the congressman is not available, I do the representation. And I also coordinate with national agencies like the National Housing Authority, the Social Housing and Finance Corporation, and also with the LGUs, especially if they have housing programs currently being implemented. And lately, we've also do coordination work with an international NGO like Habitat. Si Congressman Alfredo Benitez nagpakighinun-anon sa iya mga ehekutibo sang tagsa ka mga lokal nga panguluhan sang iya distrito agud mapadasig ang pagpatuman sang programa sa mga puluy-an sugod sa paglista sa inventaryo sang informal settler family sa ila tagsa ka mga duo. The program regarding sa aton nga informal settlers, nga pasalamat dito sa aton nga pinalangga nga congressman nga ini tanan niya natutukan niya. And in our side sa LGU, we have 5 sites. Ang location naton ara sa Barangay Mantangan, Barangay Gahit, Barangay Nangka, Barangay Tres, and sa Yolanda naton ang sa Barangay Santo Niño.
Kaya nga kung pagpunggo naton, my aim is guarding sa aton sa informal settlers nga from squatters to taxpayers. Good. Our office is tasked to formulate projects and programs of the municipality. That is in connection with our office, we have so many projects and programs when it comes to housing, because as of now we have so many informal settler families for the 23 barangays. As housing officer of Victoria City, I'm tasked to solve the homelessness problem of the city. And as of now, we have a record of at least or more or less 11,000 informal settlers. The major projects we're doing now is the NHA permanent housing project located in Barangay 13, wherein we are building 2,321 housing units for distribution to our Yolanda victims and those people living in danger areas. We are also doing the free patent of the DANR, where in Villa Miranda, that is in the coastal barangay of the city, and 1,300 households will be benefited by this program. Si Congressman Benitez, nagpakigangot man sing maitit upod sa National Housing Authority para patasigon ang pagpatukod sang maligon nga kagamitan para sa mga biktima sang Super Typhoon Yolanda sa ikatatlo nga distrito. Si Congressman Benitez, nagbulig sa advokasya sang Social Housing Finance Corporation, agud nga mas madamo nga informal settler families ang makaangkon sang Local Community Mortgage Program, kag ang Community Mortgage Program. Pagkilala sa mga seluhan ng mga duog, subuman nga ginpadasig, agud nga ang pagbulig kag pagpatigayon sa kakinahanglanon kag ginakabalakan sa mga informal settler families sa gilayon ang matatag. Si Congressman Benitez, bilang pamuno para sa House Committee on Housing and Urban Development, nagakilala sa iya dako kaayo nga katungdanan nga ginapangatubang sa iya paglantaw sang National Housing Backlog Data. Isa ka game changer, isa ka masingkal, may pamaagi kag resulta nga manug dumalan. Si Congressman Benitez, wala sang kabalaka sa mga hangkat. Iya pananawan ang asenso para sa tanan. Padayon na ang pagbag-o, padayon man ang asenso. Take home, I'll be everybody happy, may kaayuhan din sa District 3. Padayon na ang pagbag-o, padayon man ang asenso. Take home, I'll be everybody happy, always at your service. Take home, I'll be.